balik kita membro sang Philippine National Police. Pero te hindi gid malikawan nga maskin ano ka dako sa aton sildo ulang gyapon. So napinsaran ko nga mag-engage sa vegetable farming kay daw dako gid nga potential nga daw hindi na kita maka-renew sa aton nga loans. Ang vegetable farming siguro passion ko na gid. Kay daw ginahimo ko na ini nga kalingawan daw hobby ko na lang. Kumbaga I am police by profession but I am farmer by heart. Bali nag-start na ako sa vegetable farming sang June 2019, bali almost 3 years naman nga pagpangumas ang sari-sari nga last one. Ang duty ko, ginabilin ko lang na ang mga alubrahon sa akon mga tinawo dito sa UMA. Inatagaan ko na sila sang lista kung ano ang ila pag-aubrahon sa bilog nga 10 years nga akon na duty. Pero kung off-duty ko naman, aragin na ako sa akon nga farm. Kina isa-isa ko lang itanaw ko ang tanong mga tanong, nagmatsay ko ano ang ilang mga needs, kung kinanglan ba sila ang abunuhan, tagaan sila sa mga insecticides para sila protection. Halos tanan nga lowland vegetables na ginatanong ko, pariyos ang pipino, ang palaya, talong, kamatis. Sa subong, ang existing tanong ko sa akon ng farm is kamatis, ang pipino, yara ko ang palaya, ang sandia, ka green lady papaya. Bali yung area ko subong ang ginatamna, mga almost 4 hektar na tanan. Nag-start lang ako sa farming, sa vegetable farming, mga almost 1 hektar lang yung ginumpisahan ko eh. Sinilang yun nga last month, lagid nag-start nga expand kami. Nagpatanong ako sa pakwan ka kamatis, na almost 3 hectares ko lang nagrugang. Pero sa akong ginaumasir nga almost 1 hektar, kung gross nga income sa akong nga farm, gross na ginatantanan, dara na da mga gastos sa mga abono, insecticide, sildo sa tao. Kung sa ikakabulan ni Koro, kung mag-peak ang harvest, 150,000.